kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa ka pulis nagapangayo sa karon sa hustisya sa kamatayon sa iya utod nga isa ka OFW. Nasapuan nga patay ang iyang utod sa sulod sang isa ka kwarto kung sa diin siya naka-quarantine sa Makati City. May report si Nico Delfin. Kahapon kuntani sugato ni Patrolman Nico Malibong ang iautod nga si Sheila May Hiliares, 40 anyos, nga nagtrabaho bilang domestic helper sa Lebanon. Oktubre 7 nakabalik sa pungsod si Sheila May. Gani isang Oktubre 8 ginpa idalom siya sa hotel quarantine. Pero wala magdumdum ang iya pamilya nga sang nagligad pa lang nga Lunes siya ang magtaliwan bangod sang hemorrhagic stroke samtang gina-quarantine sa Eurotel sa Makati City. Suno kay Malibong, duhaman ka adlaw nga wala nila makasugilano ng ila utod. Gani ginayo nilang ila pa kaisa nga yara sa Manila nga kadtuan ang ginatiniran nga hotel ni Sheila May. Tubtob nga nasapwan na lang ang iya bangkay sang Miyerkules. Tani nakautod di may bilada mo ang tani plano kung bigyan yung mga lagaw sa mo na di galing kay amo na ang nadamtan do lain nga surprise ang gihatag wala na mo na-expect nga mo kay syempre mayo man niya lawas din sa college ko gaobran sa dito mo kay isa man sa gabulig sa una sa akon wala isa na sa mga pinaka-proud nga naagom ko nga akong handom nga maging pulis nga mo na tapos siya ginang very first supported ko nga ating tapos ang unang natabo. Nagapating pulis nga responsibilidad sang Overseas Workers Welfare Administration kag sang tagdumalahan sang hotel ang pagsapupo siya utod nga may allergy sa pila ka mga pagkaon. Gani sila man karon ang naghihinyo sang bulig agod nga mapasakaan sang kaso ang mga natungdan angot sa kamatayon sang iya magulang. Ang question is kulang gid sila sa monitoring kag ang negligence ng ilang staff kag sa hotel kag mismo ang OWA nga abi under quarantine ang akon nga magulang nga abi dapat every 4 hours gina-check na kay syempre ROF na mo dapat may mga medical staff na sa may hotel may mga nurses something dra di nga abi wala nila gina-check dapat gina-check na nila ang BP ang sitwasyon sang or bisan tawagan lang nila kung kamusta. Eh syempre dapat tinanglan mo ibaloon ang background sang sang tao, sang gina-quarantine nyo. Syempre siya lang isa sa kwarto. Buwas sa hapon, mag-aabot ang bangkay ni Sheila May. Gani tuyo man ni Malibong nga sugato ng iya utod antes nila pagadalon sila puloy-an sa banwa sa Murcia. Nagahulat man sa pag-abot ni Sheila May ang iya siyam katuig nga bata nga babae. Nga tuyo niya man kuntani isorpresa, makaligad ang 8 katuig nga pagsakripisyo bilang OFW sa luwas. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.